Sa mga mahilig sa kape, aton tukibon kung paano ba lagi na proseso ang native nga kape sang Sibalom Antique sa istorya ni Daryl Marie Sarmiento. Subong nga malamig ang panahon, sampat gid nga pares ang mainit nga kape sa hapon. Diri sa barangay Kaluoy sa Sibalom Antique, proud locally produced sang Antiqueño nga si Manong Alejandro ang ila coffee beans nga ginakuha mismo sa coffee plantation sa probinsya. Ang lupa, titulado, pag may area ka ng 3.9. Ang 3.9 nga area nga lupa naman, amo yung itamnan kang kape, no? Alin pa sa una kay tatay ko, ang hasta kadya. Sa bulig sang Department of Trade and Industry tuig 2014 sang nabunag ang roasted coffee products ni Manong Alejandro nga nangindako nga bulig sa palangitan-an sang pamilya. Agud masiguro nga dekalidad ang kape nga ginaproduce, mauti ang pagpili kag pag-harvest sang beans subong man ang roasting process. Panigurado nga sa kada tasa masaburan gid ang kanamit sini. Pagkatapos ka pili, amor na amon gina-roast. Sunod pa kay Manong Alejandro, tungod himo gikan sa pagimakas kag pagpalangga ang ila sini kape, ginabalik-balikan gid ini sang coffee lovers. Tama ka sensitive nga pagproseso para nga mangin namin ang quality kag manamit ang sabor ng kape. Madamo sang benepisyo ang pag-inom sang kape. Gani, kung nagapangita sang native coffee, nga hindi pagtilawan ang mga produkto lokal, saburoso na, makabulig ka pa sa local producers. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.